Barangay Tigom sa Pavia nagpanguna sa provincial search for outstanding barangay tanod. Pagresponde sa mga tanod sa tion sang emerhensya gintakos. Inagintutukan ni Zen Kilantang Sasa. Dako nga responsibilidad ang mangintanod commander para kay Jonathan sang Tigom Pavia, Iloilo. Apang indiini nangin upang para magpadayon sa pagserbisyo sa iya kasilingan. Kun aga, nagabiyahe ini sang tricycle kag kun gabi, naga-duty bilang barangay tanod. Siyempre mga amon-tamon lang, makabuli kami sa mga pamunuyo, nga wala sing kabaylo. Malipay na kami. Sang damlag lang, ginkilala ang Barangay Tigom sang Iloilo Provincial Government nga outstanding barangay tanod sa 1st to 3rd class municipalities sa probinsya. Ini ang nagpanguna sa 15 ka mga LGU sa probinsya. Dirigin takos ang kahandaan sa mga barangay tanod sa pagresponde sa tion sang emerhensya. Ilabi na nga sila ang frontliner kung may mga insidente pareho sa aksidente sa dalan kag kalamidad. Baluan ko nga ang tanod ko. May mga knowledge na mga dan about sa mga amon na nga bagay sa mga kung paano mag-apprehend sa mga suspect dati, sa mga arrest technique, may nabalaan naman sila. Pero ginpa-training ko pagit sila. Nakabulig man sa pagkuha sang award among pag-document sa mga accomplishments sa mga barangay tanod. Well-groomed ang mga ini, kaginapaidalom sa physical exam, agud masiguro nga may ikasarang ang mga ini sa pagresponde. Because of their passion and dedication yung mag-give service sa amon nga community, that's why nga naga-unite gid sila ma'am. So then ang amon nga ang LGU naghatag man na support. Then ang amon nga barangay naghatag man na sila naghatag man kami sang honorary at the same time may mga insurances. Natala na nga magbaton sang cash prize nga 100,000 pesos ang barangay. Mangintiglawas ang Barangay Tigom sa regional level competition. Magapatigayon sa on-site validation sa barangay sa August 25 kag September 12, 2025. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.